Kag sa number 1, guidelines sa fuel subsidy para sa mga public utility vehicle drivers ang sa karon ginahulat pa. Fuel subsidy para sa mga mangunguma isa man sa ginalantaw para mabuligan sila sa tungasang pagtimbok sang presyo sang langis karon. Ginsiling ni Attorney Jerry Liena, ang Regional Director sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board NIR, nga hindi sarang makapatuman sang saka sa plete ang mga pampubliko nga salakyan bangod mayara sang guidelines nga ginasunod. Subong wala pa man gani sang pending a fair hike petition sa ilang nga talatapan. Sa tuman nga pagsaka sa presyo sang gatong dala sang konflikto sa Middle East kag tanan ang apektado, ang ginalantaw subong sang gobyerno suno sa iya ang pag-release ng fuel subsidy sa mga driver sang pampubliko nga salakyan. Pero wala pa ini sang guidelines. Si Liena ang nagsapol sining adlaw sa mga mayor sa Negros Oriental suno sa iya kag gintalakay ang iya man ginduso pag-counterpart nila para sa fuel subsidy nga suno sa iya, suportado man sang mga alkalde. Luyag naman nga ang mga gobernador sa NIR ang magabuilig man kung tani sa among nga tikang. Subong nga Martes, ginpatuman ang una nga parte sang saka sa produkto petrolyo nga ginpahat-pahat sa 3 ka adlaw. 17 tub 24 pesos ang isaka sa kada litro ng diesel subong nga semana, sa gasolina naman 7 to 13 pesos ang isaka sa kada litro. Sa bahay naman sa Department of Agriculture, isa man sa ginalantaw nila ang pag-release ng fuel subsidy sa mga mangunguma kag mga mangingisda. Pero padayon pa ang pagsapol suno kay DA Regional Director Engineer Albert Barogo bahin sini nga bagay. Depende sa klase. May modern jeepney, lain nila rate. Bicycle, lain nila rate. Traditional jeepneys, lain nila rate. PUVs, lain nila rate. And of course, if there's the guidelines already, then I can bring that out to the media for everyone to see, no? Para sa transparency. Ang pagpasaka sa plete, may guidelines na. Hindi man pwede nga, they would increase that on their own, no? No one is allowed to increase it on their own.